Regional Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases nag-inspeksyon sa mga patyo sa ikapat nga adlaw sang pagpatuman sang closure order. Sitwasyon subong nga piyesta minatay generally peaceful suno sa RTF. Inigitutukan ni John Sala live sa Quintin Salas Public Cemetery sa Haro, Iloilo City. John? Adrian, Kate, nagapadayo ng inspeksyon sang Regional Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases sa compliance ng local government units sa ginapatuman nga closure sa mga patyo tubtub-buwas nga adlaw. Mahina na gani ang kita sa Iyatsyangge, wala pa sang extra income si Nanay SP Subong. Sang una antes ang piyesta minatay, dinibong kita sini sa mga nagakontrata sa iya sa pagpaninlo kag pagpapinta sa mga pansyon. Apang Subong, wala na nagbalik pa ang iyang mga suki. Pigado, gidi, way gid kita tao di. Way gid lain sa unay nga nami ang kita sa tao di. Ini nang ikaduwa nga tuig sa pagpatuman sang closure sa mga patyo bangod sa pandemya. Sa paglibot sang news team sa mga patyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, lunsay mga pulis kag force multipliers dangang amo na siplatan. Malayo sa masami nagaginutok nga sitwasyon antes ang pandemya. Samtang agud masiguro nga compliant ang mga local government units sa pagpatuman sang IETF resolution na tuhoy sa closure sa mga patyo. Nagpatigayon sang inspeksyon ng Regional Task Force on the Management of Emerging Infectious Diseases subong adlaw. Sa paglibot sang RTF sa mga patyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, lunsay compliant ang mga LGU. Nagsumiter man sang report ang mga local government units sa probinsya sa Aklan, Antique, Capiz kag Guimaras, kag lunsay nagsunod man sila sa nasambit nga mando. Wala man sa mga violations kag apprehensions nga na-record. So far, sa first day sang amon nga inspection last Friday, naglibot gid kami sa bilog nga cemetery sa bilog nga district sang syudad sang Iloilo, and also last week before sang implementation sang closure, naglibot man kami sa bahin sang Negros Occidental kag Bacolod City. And so far, in place gid ang aton nga mga kapulisan, naga-secure nga ang aton nga mga cemetery sirado gid during this time, and gina-implement gid ang aton nga executive order nga gina-release ang aton nga mga local chief executives. Sino sa RTF, may pila ka mga nagtinguha sa gihapon nga makasulod sa mga patyo apang bangod ginadumilian. Ang mga nagabantay na lang ang mga pulis kag force multipliers ang ila ginpalihog sindi sa mga pansyon sang ila himata. Gina-assure lang gid nga after that sa pagduhol-duhol naton no, para ma-avoid man ang pag-infect sa ila, dapat may alcohol gid sila or mag-hand wash gid sila, and in place man ang mga alcohol sa aton nga mga kapulisan. Samtang tubtub sa karon, ginahulat pa sang RTF ang desisyon sa DILG na tuhoy sa aksyon nga ila pag-obrahon batok sa Bacolod City kag Negros Occidental Provincial Government, ini matapos sa baylong October 29 ipatuman ang closure, October 30 na agid patuman sang city kag provincial government. Tubtub buwas ang ginapatuman nga closure sa mga patyo. Kate, suno sa Regional Task Force nga mayara sang police visibility ang tagsa kapatyo sa bugos nga Western Visayas, Silingon. Bastante ang mga PNP personnel nga nagapatuman sang seguridad kag closure sa mga patyo sa bugos nga Western Visayas. Ang mga pribado naman nga mga memorial parks, mayara man sila sa mga security guards nga nagapatuman sang closure. Ang sarang lang gid subong nga makasulod sa mga patyo, amo ang may mga schedule nga lubong o kun ang mga construction workers nga nagakayo sa mga pansyon. Kate? Madamo nga salamat, John Sala.